Bacolod City na record ang all-time high nga numero sang mga nagpabakuna sa unang adlaw sang bayanihan bakunahan. Sa Talisay City, Negros Occidental naman, mga nagpabakuna baw Nakabaton sang tagduha ka kilo nga bugas. Yaring balita nga aton gintutuka. Halin sa barangay Matabang, ginsakay sa tricycle kay ginhakwat samtang nagapungko sa plastic nga bangko ang 51 anyo si Sir Miro. Ginutod ang mga tiil sinitugas ang ginasuprer nga diabetes. Apisar mabudlay ang sitwasyon, desidido ini nga magpabakuna sa Talisay City Public Plaza sa buong adlaw. Ang ilaya ti guro ti namaran man na guro magpakadto de. Para nga mapapaksim. Ti ako ya widow gid magpapaksim subong. Kahapon, mas sobra 4,600 ka mga Talisaynon ang nabakunahan. 18,000 ang targets ang Talisay LGU sa 3 kadlaw nga National Vaccination Campaign. Ang 18 anyo si Wendy Jean, apisar nagkasakit ang likod dala sang iya pagbusong, naglinya gihapon ini tubtob na bakunahan. Rakagwa man sa balay kay bawal naman ko nang makagwa kung di abakunado. Agun mas maganyat ang mga residente, ang mga nagpabakuna may tagduha ka kilo nga bugas. Be brave lang, kay para man sa for the sake sa aton tanan. Kay siling nila ko no, mapa-inject ko katanay daw hindi ko magpa-inject kay nang hindi ko kuno kakwa Paskwa. 70,663 ka manigrense ang nabakunahan kahapon. Mas mataas ang masobra 20,000 sa 50,000 nga target sa Kapitolyo. Ang Bago City nang una sa mga LGU sa probinsya nga may pinakadamo nga natublukan nga naglabot sa 6,221. Sa Bacolod City naman, naglapaw man sa target nga 22,000 ang natublukan sa Emergency Operations Center. 29,047 ang nabakunahan sa masobra 40 ka vaccination sites kag rolling centers sa mga barangay. Ini ang bago nga all-time high record sa Bacolod City nga na-record sa sulod sa isa kadlaw. Sunod sa EOC, dako nga bulig ang partisipasyon sa mga pamatanon sa bakunahan campaign. Kangay isang ini nga mga minor, apisar na kulbaan kuno sa dagom, naglinya sa Bacolod City High School sa paglaom nga magbalik na sa normal ang ilang pag-eskwela kung kadaman sa ila ang bakunado na. Kinadlo ko sa injection nga makabatsag ko sakit. Medyo gakol ba? Naman. Kaya masasakit ang injection. Opod, Kirinil Casilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.